Sa ibang nga balita, pamilya sang OFW nga yara sa Middle East kag biktima sang illegal recruitment naghingyo sang bulig sa gobyerno. Yaring balita aton gintutukan. Nagaluha-luha ang mata ni Nanay Celia samtang ginasaysay sa news team ang mga inagyan sang iya domestic helper nga bata nga yara sa pungsod Lebanon. Magluwas sa nangin biktima ini sang illegal recruitment kag makapila ka beses nga ginsakit sang iya anay amo. Nagakahangawa ini tungod man sa nagapadayon nga tensyon sa tunga sang Iran kag Amerika. Gusto niya na magpauli kay digto sa amo niya daw nakaano na siya kuno nga hindi amo bala kay ang iya nga ginabantayan ginahamras na siya. Oo, ginasakit na siya. Pinaagi man sa help desk sa provincial government kaupod ang iban pa nga ahensya sa gobyerno, ginahingyo sini nga mabuligan nga makapauli gilayon ang iya bata nga si Maisel Ilangos. Nagtingwa gid ako nga diri makakadto para mabuligan na lang ang akon bata kay gusto guro sang Ginoo nga makapuli kag makabalik man diri sa Pilipinas. Sa impormasyon sang OWA ginpapanaog sa Alert Level 3 ang pungsod Iran kag Lebanon kag wala na sang mandatory repatriation. O pwede pa man gyapon magpauli ang gusto magpauli. And then we'll process kag taga natin sila assistance. Nagpasalig man ng doles ang bulig sa mga apektado nga OFW. So the Department of Labor has already set an initial amount of 600 million pesos to provide assistance for the repatriation and assistance of our affected overseas Filipino workers. 24 oras ka mangin bukas ang help desk sa Provincial Capitol Lobby sa pagbulig sa luyag magpakig-angon sa ilay himata nga apektado sang tensyon sa Middle East. Upod kay Hans Deserto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.